Ano man ang aton himuon, ang atong tawhanon nga kinaiya makasasala. Pinaagi sa pagbato naton sa kamatayon ni Kristo sa krus, pinaagi sa iyang pagpakigkatipan, magatindog kita nga takos sa atubang sang Ginoo. Amo ini ang kabugusan sang maayong balita kag ang aton dako nga paglaom sang aton pagpakigkatipan kay Kristo. Welcome sa aton programa, Ang Pagtuon Subong. Ang semanal nga pagtalakay sa aton leksyon sa Eskwela Sabatika, ginadala sa inyo sa aton Central Philippine Adventist College Media Ministry nga ginapangaluhan ni Pastor Luisito Tumado. Si Dr. Tumado ang aton masunsun nga host, hindi naton mangin kaupod sa duha ka semana naton nga pagtuon bangod sang iyang pagpahuay-huay sa makadali nga panahon, apa magabalik siya kag mangin kaupod naton sa liwat sa sunod nga trimestre. Aton ginatamyaw sa mainito ng aton mga sponsors nga nagapadayon gid sa pagsuporta sini nga programa. Upod man sa tagsa-tagsa sa inyo nga maukod nga nagasunod sining matutom nga pagsunod sining aton nga programa, maayong adlaw sa inyo tanan. Kag ako ang inyong temporaryo nga host sini nga programa, Pastor Jesse Aragon Jr. Kag kaupod na kon sa karon ang aton duha ka mga dinapit nga mga bisita. Ari sa akong tupad si Brother Julius Alonsabi, isa sa aton maukod nga magtutudlo. At the same time, chaplain sa aton CPAC Academy Church. Maayong adlaw kag welcome Brother Julius sa aton programa. Salamat Pastor sa sining nga kay gayunan nga mangin kaupod sa sining nga programa. Luyag ko lang Pastor itamyaw ang akon mga abyan dito sa Antique nga masunsun nga nagapamati sa radyo natin kag sa Radyo Bandirasa. Maayo nga pagpamati sa inyo panimalay. Okay, madamo nga salamat. Ariman, nangin kaupod naton ang aton computer system developer diri sa Central Philippine Adventist College. Aton gina-welcome si Brother Elis Gold Sunico. Mayong adlaw, Brother Gold, kag welcome sa aton programa. Mayong adlawan, Pastor. Salamat gid sa liwat sa sining kayagayanan. Daw nakababalik-balik na ko dire sa Sonson. So, salamat man nga sa gihapon may ara kita nga panahon sa pag-discuss ang aton lesson. Daw madalom ni siyang leksyon, Pastor. So, Okay. Welcome, salamat. Okay, ang aton nga leksyon ginatiguluhan ang pagpakigkatipan sa pagtuo. Apang bago kita magasugod sa aton pagtuon, akong pangabayon anay si Brother Julio sa pagampo. Magaduko kita sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Halang don kag balaan namon nga Dios nga yara ikaw sa kataasan sa mga langit. Amon Ginoo ginapaubos ang amon tagsa kang kaugalingon dira sa imo. Luyag namon nga ikaw magagiya sa amon samtang kami magatuon sang sining bilidhon nga mga leksyon. Kaupod sang amon mga kaabyanan nga nagapamati karon kag nagatulok pamaagi sini nga programa. Pakamayuhang tagsa-tagsa sa amon samtang amon ini pagatipik-tipikon nga ang amon mga kauturan mapun-an Ginoo sang imo kaalam sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Salamat, Brother Julius. Now, ang aton nga sadsarang na teksto, makita naton diri sa Galacia, Kapitulo 3, versikulo 1. Akon pagabasahon. Karon ini maathag nga walay tawo nga ginapakamatarong paagi sa kasuguan sa tubangan sang Dios kay ang matarong magakabuhi paagi sa pagtuo. Now, ini siya nga teksto mga kaabyanan, amo ini ang nag-converter sa kay Martin Luther.
nga nagdulong sa iya sa paglansang sa 95 thesis dito sa Wittenberg sa Castle Church kag nagtuga sang Reformation sa iglesia. Now, atong talupang doon, may ara nga mga katawahan na Brother Ellis nga Gold nga na-confused sini nga teksto. May ara nga nagasiling nga sa daan nga testamento, ang tao na luwas pinaagi sa ilang mga halad, sa ilang mga sakripisyo, sa templo. Kag may nagasiling man iya nga sa bag-o nga testamento, ang tao na luwas na iya pinaagi sa bugay sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus sa cross dito sa Kalbaryo. Now, may ara dira teksto nga atong mabasa sa Efeso kapitulo 2, versikulo 8 hasta sa 10. Now, pwede nimo mabasa palihog Brother Gold kag ang pamangkot sini ini bala nga teksto applicable bala sa Old Testament or ini bala siya sa New Testament lang or ini bala siya both sa Old Testament kag New Testament. Palihog ko basa sa Ang ako ni Pastor, arin na akong ginasulat na ni sa ako niya kupon kay ang ako niya Bible, English. So, arin di sa ang hiligaynon ko nga nakopya. Efeso 2:8-10, naghambal diri. Kay tungod sa bugay sang Dios naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Hesukristo. Ini regalo sang Dios kag wala na base sa inyo maayo nga mga binuhatan. Gani wala gid sing may makapabugal. Ginhimo kita sang Dios kag sa aton paghiusa kay Kristo Jesus ginhatagan niya kita sing bag-o nga kabuhi. Agud maghimo kita sing maayo nga mga buhat ngang iya na nga daan ginaman nga aton pagahimoon. So amin ni siya pastor ang sa Efeso 2:8-10. Ang pamangkot niya pastor nga kun ini ang paagi bala sang kaluwasan lain sa Old Testament, sa Old Testament kag or sa sa New Testament. Ining ginatawag covenant of grace. Oh. Sa akon pastor nga pagtuon kag sa akon nga pag-intindi kag ang ginasay sa isang lesson sa akon nga pagka-intindi sa ating lesson, masabilog sa istorya sang aton nga kalibutan, sang tawo gikan sa nahulog ini sa pagpakasala, isa lamang ang paagi pastor sa agod ni maluwas kag ini pinaagi sa bugay. Pinaagi sa kay Ginoong Hesus sa iya gid lamang nga sakripisyo. So sa una pastor ang sa Old Testament ang ilang nga paagi sa paglantaw nato niya gahalad sila agod niya makaagom sila sang kapatawaran sa ilang mga sala. Pero ina pastor nga pagpanghalad inang nagatudlo gihapon sa kay Ginoong Hesus nga siya ang mangin matudtuod nga halad kabayaran sa ato niya sala. So sa ilang nga panahon pastor gahalad sila kay nagapakita sila sa ilang nga pagtuo nga ang palaaboton niya Misaya nga manunluwas amo ang hatag sa ilang kaluwasan, magapatawad sa ilang sala. Kita makaron pastor, halin sa New Testament sa hasta sa ating panahon, kita nagalantaw balik kung ano ang nahimo nga pagbayad ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa cross. So parehas lang pastor nga pinaagi gyapon sa pagtuo sa ginhimo nga sakripisyo ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo. Okay, no? So, katahom, no? Mga kaabiyanan sa buot silingon, ini ang ginatawag naton nga covenant of grace, no? Ang kaluwasan. No? Both sa Old Testament kag sa New Testament, ang tao maluwas lang pinagi sa bugay. Amen. Sa bugay ni Ginoong Hesus. Bugay. Now, Brother Julius, dari sa Galatians chapter 2 verses 20-21, si Apostol Pablo may ara siya ginasaysay diri na hanungod bahin sa dalanon sang kaluwasan. Ano ang buot silingon sina diri ni Pablo? Pwede nimo mabasa sa Galatia 2, 22-21. Nagasiling diri mga kauturan sa Galatia 2, versikulo 20, nagasiling siya, napatay ako kaupod ni Kristo sa krus. Hindi na ako ang nagakabuhi subong, kundi si Kristo na ang nagakabuhi sa akon. Kag ining kabuhi nga akon ginakabuhi, subong amo ang resulta sang akon pagtuo sa anak sang Dios nga nagahigugma sa akon kag naghalad sang iya kabuhi para sa akon. Sa bersikulo 21 nagapadayon, wala ko ginapakawalay pulos ang bugay sang Dios. Kay kun ang pagtuman sa kasuguan amo ang paagi nga pagkamatarungon sang Dios ang tawo, ti wala sing pulos ang kamatayon ni Kristo.
Pwede niyo mo ma-explain, Brother Julius, ang buot silingon ni Pablo diri? Para sa akon mga kauturan, ini nga teksto nagasiling pastor nga hambal ni Brother Ilis Sunico kaina nga bisan anhon sang tawo tuman sang kasuguan sa daan nga katipan. Wala gid sang tawo pastor nga makaagom o makahimo sang pagpatawad sang aton mga sala. Kag aton tulukon sa background ni Pablo mga kauturan, isa siya ka manunudlo sa sunod sang sinagoga, nagtipig siya sa mga kasuguan sang Dios, sang tao. Okay? Ining kasuguan sang Dios nga pulo kasugo pastor, gidugang-dugangan ini sang madamo sa mga leader nga nangin burden na mga utod sa mga katawhan dito nga instead nangin blessing ining kasuguan sang Dios, nangin pamaagi pa siling kainan ni Brother Sunico nga ini nga pagtipig daw may puntos sa ginatawag nga kaluwasan pastor. Apang diri ginsiling ni Apostol Pablo mga kauturan nga ang tawo na luwas lamang pamaagi sa bugay. Kag sa iya kinabuhi, ang iya daan nga kinabuhi gin kalimtan niya na kilala naton nga si Esteban, isa sa misyonaryo pastor nga gipapatay ni Apostol Pablo. Kag ini mga kauturan tanda nga grabe gid ang iya pagtipig sa kasuguan pastor. Apang sa sina nga ara na si Kristo sa iya kinabuhi, ining pagtuman sa kasuguan hindi ini pamaagi nga kita maluwas mga utod, kundi ini siya bunga nga kita nagahigugma kay Hesukristo. Salamat no klaro sang aton nga pagsaysay sini kag buot silingon Brother Julius nga ang kasuguan hindi siya makaluwas kay hindi siya manuluwas. Amen, pastor. Ang tinutuyo lang gid sang kasuguan amo ang pagpakilala, pagpakita sa aton sang sala, kag karon nga nakita naton kung ano ang sala, nakilala naton na kung ano ang sala, magadulong ini siya sa aton sa manuluwas. Amen. Nga amo lang gid ang bugay ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagpakamatay niya sa krus dito sa Kalbaryo. Amen. Now, Brother Gold, may ari ko nga pamangkot diri sa Galacia 6 bersikulo 14. Now, ano bala ang buot silingon sini nga teksto? Pwede nimo mabasa Galatians 6:14. Ang Galatia 6, 14, pero para sa akon, wala ako sang iban nga ipabugal, kundi ang kamatayon sa cross sang aton Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iya kamatayon sa cross, ang mga butang diri sa kalibutan wala na sing bilis sa akon. Kag ako ang mamansuno sa kalibutan. So, diri pastor ginalanda ko ang ini nga teksto daw sugpon gihapon sa Efeso 2:8-10 nga prinsipyo o kamatuoran nga diri pastor sa akon pagpamalandong sa sining mga tinaga ni Pablo. Akon makit-an ang iya nga dako nga pagpaubos. Amen. Sa iya ko galingon dira sa tubangan sa Ginoo. To glory or boast in the cross is to be sa akon is to be fully immersed, fully absorbed or covered by the glory of Christ's sacrifice. Nakita niya pastor nga wala na sa sang way gid siya. Kung sano totally bankrupt gid siya mga pastor sa iya nga pagkamatarong. Kung siya magtulok sa Ginoo, wala gid siya. Bankrupt gid siya, way gid siya sang pagkamatarong. So ang iya lagi lang ipabugal, wala sa siya ipabugal kundi ang sakripisyo ng Ginoong Hesus. Ang krus ng Ginoong Hesus nga amo to ang gahatag sa iya sang sang pagkamatarong. So diri pastor nakita na ako niya na-realisar ni Pablo ang iya nga pagka total wretchedness. Ang iya total wretchedness, ang iya nga kag ang total nothingness. But not only that, nga nakita niya nga pagka-wretchedness kag nothingness, kundi nakita niya ang pastor ang graciousness ng Ginoo, ang immense grace ng Ginoo. Amen. So, diri nakita niya nga way gid sa mahimo, there's no way of escape sa iya nga kondisyon sa sala, ang patod niya kamatayon ang nagahulat sa iya. Apang dalayon ng Dios nga ang Ginoo nagprovide sang sakripisyo sa krus. Katahom sang punto nga ginhatag ni Brother Gold sa aton. So, aton matalupangdan nga si Pablo may ara siya nga daw contradiction ini bahin sa mga pagtuluhan sa tong mga katawhan sa una kay ang pagpabugal nila ay ara sa ilang sacrifices. Sa ilang buhat nila sa templo, ang paghala dira. Apang siling ni Pablo ang ipabugal nako niya hindi kung ano ang ginahimo dira sa templo, kundi
ang cross ni Ginoong Hesus. Oo. Hindi ini, Brother Julius, Brother Gold, hindi ini cross nga ng relics bala, no? Nga ipabugal naton ang cross, kaya ginaisabit naton, o kundi indira, kundi ini Ang nga sakripisyo. nga butang amo ang kung ano ang nahimo ni Ginoong Hesus sa cross sa Kalbaryo. Oo. Nga amo ang pagpatulo niya sa iyang dugo, kag amo ini ang aton himayaon, no? Hindi kung ano dira nga mga relics, kung ano dira nga buluhaton, katahong sang punto ni Apostol Pablo diri nga bahin. Now, kita ginluwas pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus. Now, Brother Julius, may ari diri sa naunang Pedro 1:18 tubtub 19, na hanungod sining ginatawag nga ransom o pag Ransom. ano gani sila Tubos. pagtubos. Pagtubos. Napalihog ko nabasa sina sa aton nga teksto. Nagasiling diri mga kauturan sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 18. Sanglit nakahibalo kamo nga wala kamo gintubos sang madinulunton nga mga butang. Subong sang pila kag bulawan. Gikan sa walay pulos ninyo nga paggawi nga nabaton paagi sa tradisyon nga gikan sa inyong mga kaamayan. Versikulo 19. Kundi sang hamiling dugo ni Kristo, subong sa isa ka kordero nga walay kasawayan kag walay dagta. Okay, salamat. Now, ining pulong bala no nga ransom no, ang pagtubos usually associated niya sa mga kidnap for ransom. Mga terorista, no? Pastor. Oo, mga terorista. Ikidnapon ka para bayaran ikaw, tubuson ikaw. Pero sa sining pululungon ni sinulatan ni Pedro, Brother Julius, pwede nimo mapaathag ang meaning sining word nga ransom o pagtubos. Suno sa pag-intindi sa mga katawhan nga sa panahon ni Pedro. Suno sa background mga kauturan, ang ining pulong nga ransom sa panahon ni Pedro, this is more on ransom sa ginatawag nga slavery, Pastor. Kaya sa ila kapanahonan, ang pag-ulipon o pag-hostage o pagkuha sang mga katawhan gikan sa iban nga mga pungsod kag ibaligya, Pastor, that is part of slavery. Kag gin-connect niya ini mga kauturan sa espirituhanon nga aspeto sang sa aton nga kinabuhi nga kita mga utod, we are slave or we are bondage sa ginatawag nga sala, Pastor. Kag pamaagi lamang sa ransom o sa dugo ni Jesucristo, amo ang kabayaran sang aton ginatawag nga pagluwas naton sa pag-hostage ni Satanas sa aton, Pastor. Oh, katahong no? Katahong nga punto. Salamat. Now, sang si Adan kag si Eva nagpakasala, nahimo kita nga atong ginsiling Ulipon. Ulipon. Nangin Na ulipon. Ang tanan naton nga pribilehyo nadula kag yara na sa kay Satanas. Apang ang Ginoo nagransam, nagano sa aton, Nagtubos. nagtubos sa aton, hindi pinaagi sa bulawan, hindi pinaagi sa pila ka milyon o pila ka bilyon. Gintubos kita niya pinaagi sa iyang dugo. Amen. Kag ining dugo, nagasimbolo siya sang kabuhi. So, sang kita na ulipon sa sala, namatay kita, apang gintubos kita, pinaagi sa dugo ni Jesus. Katahom nga punto diri nga makuha naton sa kay Apostol Pedro, may ara gani nga kanta, Brother Gold, nga ining tawag la, Brother Julius, mine, 2 times your mine. No? Siling sang kanta. Una, ginbakal ko ikaw. Ikaduha, una, ginhimo ko ikaw. First, I made you. Second, I bought you. Amen. Kag ini isa kadako nga talalupang doon nga aton mapamalandungan sa aton nga leksyon. Now, Brother Gold, diri sa Hebrews 9:22. No? May ari diri nga pululungon related sa again explain ni Brother Julius kaya kaina sining pagtubos. Na pwede nimo mabasa ini sa Hebrews 9:22 kag aton tan-awon ini kung ano ini nga butang nga aton talupang doon. Suno sa kasugoan, halos tanan niya gamit sa pagsimba ginalimpyuhan paagi sa dugo. Kag kun wala sing dugo nga ginula bilang halad sa Dios, wala sing kapatawaran nga sala. Okay? No, katahong. Now, paano ang dugo makahugas sa aton sala? Kag makahilway sa aton gikan sa kahiulipnan sang sala. Kung magpatay gani ako ya pastor sang manok o daw hindi ako pastor kay ang dugo daw makahigko sa akon pastor.
Pero ang ini, Pastor, ang hambal din sa atin ng Biblia, sa atin nga pagtuon nga ang dugo ni Ginoong Hesus, amo ang makatinlo o kung makahilway sa aton sa pagkaulipon sang sala. Now, Pastor, pag-abot sa topiko sang kaluwasan, madamo ako sang palamong kutanon. Instead sa mga sabat. So, kadamo ako sa palamong kutanon, Pastor. Kag, ini nga, ang isa sina, Pastor, ka mga pangkot ganin, nagkasulod sa akong panguna. Nga nagkaripagid bala ang nagkaripagid ang Ginoo diri sa kalibutan. Nagpakatawo, nagantos, kag nagpakamatay. Agud nga maluwas kita sa sala. Wala na gid bala, Pastor, sang iba niya paagi nga maluwas na kita. Pwede lang man siguro nga dito lang sa langit. Maghambalang sabi, Oo, sabi nito nila, ano nga paagi, Pastor? Wala na gid bala. Amo na ang nagsulod sa akin ng puno na, Pastor. Pero siguro hindi ta na matalakay sa subong nga tanan. Pero ihatag ko lang ang akon nga pagkaintindi kag suno sa aton election, Pastor. Kung paano ang dugo ni Ginisos makahilway sa aton sala. Ako nga paghango, Pastor, is amo ni tungod sa aton sala, may ara kita utang o kun balaydan sa kasugoan nga aton nga ginlapas. So we are bound to the law nga aton nga gin-violate. So ang bayad na sina, Pastor, kamatayon. For the wages of sin is death. So ang aton sala naghigot sa aton sa patod nga kamatayon. Hindi na kita kahalinda, Pastor. Gin kadinahan na kita da. Hindi ka nakagawa dira. Gin kadinahan na kita sang kamatayon. So ang aton nga isa katiil, ato na sa lulubngan, Pastor. Hindi na kita da kahalin. Ang dugo ni Jesucristo ang nagbayad, amo to ang hambal ni Brother Julius kina. O kung nagtubo sa aton nga kasalanan. So ang iya kamatayon, amo ang kabayaran. Tani kita ang mamatay. Pero ginkuha niya ang aton niya ano. So siya ang nabulos, siya ang nagpakamatay, Pastor. So ang iya nga siya ang nagpakamatay sa aton. Sa sini nga punto, Pastor, ang dugo ni Jesus naghilway sa aton sa penalidad sang sala nga amo ang kamatayon. Amen. Ikaduha, Pastor. Amo ni nga ako niya naton Brother Julius ang solusyon sa Ginoo sa sala ang ining tripi. So ang una to, Pastor, God free us from the penalty of sin. O nangapi, from the penalty of sin. Tungod sa sala, ikaduha, Pastor, tungod sa sala, hindi lamang nga ini naghatag sa aton sang kamatayon, kundi ang pagka-infectar sang sala sa aton, nagresulta man sa pagkaulipon sa iya gahom. Asala, Pastor, hindi lang gahom ni siya eh. Prinsipyo siya. Nga kita nangin malinapason, mangin malaoton. So, amo ni ang resulta sang sala. Hindi lamang nga naghatag sang kamatayon, kundi nga nagresulta nga kita mangin malaoton, mangin malinapason. Kaya ina, Pastor, nga sala, oppressive kayo, tyrant. Nga hindi niya kita paghiluwayon sang basta-basta lang, ano niya kita. Sin will persist. Nakita na, Pastor. Sa bilog natin niya experience siya diri sa istorya sang kalibutan, nakita ta kung anong epekto sang sala. Damo nga kabuhi ang naguba. Damo nga pamilya ang naguba. Hindi lamang sa pagmasakit, kundi naguba dahil sa sala. Ang aton, Pastor, nga lust, ang aton nga greed, hindi natin makontrol, Pastor. Amen. Aton nga jealousy, aton nga envy, aton nga hatred. Ang ini, Pastor, nga kinaiya sang sala. Iya na sang sala, Pastor. Kag hindi natin makontrol nga madula na, Pastor. So paano nga ginhilway kita? Paano ang dugo ng Jesus ang ginawa? Once ang ginbaton ta, ang pagpatawad, ang kapatawaran ng ginawa ni Ginoong Hesus. Tungod nga siya nagpakamatay dito, He is now able to forgive us. And once we accept that, ang iya nga dugo, Pastor, tinlo sa aton. Kag once nga matinlo na kita, Pastor, ang iya nga bala niya Espiritu, ipapuyo niya sa aton, Pastor. Amen. Amen. And now, ang aton niya lawas, mangin temple, kag residence, sa bala niya Espiritu, nga ini siya ang nagagahom sa aton, Pastor, nga kita mangin matinumano na. So that's why sa episo dos Jess nga kita ginluwas agod niya maghimo sa maayo. Kaya ang balaan niya Espiritu ang gihimo sa maayo, Pastor. So nagapaputli sa aton. So ini, Pastor, ini kaduha nga bahin sang solusyon sa Ginoo nga He will free us from the power of sin. Katahong, no? Salamat, Brother Gold, sa matahong nga punto. Kag matuod din na, kung aton pagkatalupang doon, nga ginmensionar mo kaina, nga kita bound to die, no? Mamatay gid ang tawo, kaya nagmalinapason kita sa sala. Apang ang dugo ni Ginoong Hesus, iya ginula, ti ang dugo kabuhi. Patay na kita, apang ang Ginoo naghatag sa iyang dugo para mabuhi kita liwat.
kag ina nga kabuhi aton maangkon pinaagi siyang dugo sa walay katubtuban. Katahom mo, salamat gid Brother Ilis sina nga punto. Now, may ari diri nga pamangkot Brother Julius sa Genesis 15 bersikulo 6 may ara dira nga bahin na hanungod sa kay Abraham, no? Ang pagpakigkatipan sang Ginoo sa kay Abraham nga naisip sa iya sa pagkamatarong. Pwede nimo mabasa sina kag ma-explain gamay na hanungod sina nga gin credit sa iya, ginisip sa iyang pagkamatarong sa kay Abraham. Sige, Pastor. Basahon ko diri sa Genesis Kapitulo 15, versikulo 6 nga nagasiling, nagtuo si Abraham sa Ginoo, kag tungod sang iya pagtuo, ginpakamatarong siya. Kung aton tulukon mga kauturan dira, sa aton nga leksyon, may word dira nga king credit, imputed, or reckoned. Abot silingon mga utod, sa piyak nga kita makasasala, Pastor, ginkahabig kita sang Dios nga matarong sa iya tubangan. Si Abraham sa piyak sa iya pisikal nga kondisyon, iya gintuuhan nga mangin amay siya sang pungsod. Bisan pa nga kaimposible tulukon, Pastor. Amo man na sa ato, no? Si Abraham, mahambal ko mga utod, may mga weakness siya mga utod. Hambal gani diri sa leksyon naton, this means that we are declared righteous in the sight of God despite our faults. It means that the God of heaven views us as righteous even if we are not perfect. So amo na mga utod, ang pagtuo ni Abraham wala nagapakita nga perpekto kita sa tubangan sang Ginoo, kundi ang ginatulok niya sa aton ang willingness naton sa pagsunod sa iya, kag ang pagbag-o sa aton kinabuhi, it will just take place. So salamat. Katahom, ang pagtuo ni Abraham ginisip sa iya sa pagkamatarong kay ti kun aton tan-awon matuod, imagine bala ano ang tabo kay Abraham. Ihalad niya iyang anak. No? Pero gintuuhan ni Abraham nga ang iyang kun ano man ining matabo sa akon anak, banhawon na sa Ginoo kay ang Ginoo nagsiling manginamay ko sang mga pungsod halin sa akon pagkamayhon ti patyon kung akon bata. Pero nagatuo siya maskin hindi kaayo siya makahangop apang ginatuuhan niya nga ini ara gihapon ang Ginoo will take charge. Amen. Kag ini ginisip sa isa pagkamatarong. So amo man ina sa aton mga kauturan no talupang do naton nga ang aton pagtuo dapat may ara nga buhat. Amen. Okay, kung nagatuo lang si Abraham nga okay na pagkatapos wala man siya iya buhat, wala siya nagsunod. Wala niya ginhimo ang iyang pagtuo. Sa bagay ini ginatawag naton salvation, ang salvation hindi siya faith plus work equals salvation. Kundi nga ang kaluwasan, salvation plus faith equals works. Ang pagtuo naton nagaresulta sa aton nga maayong buhat. Siling padira sa Santiago 2, versikulo 17 to 18. Paliw ko kuno basa na lang Rodrigo Diyos dira. James chapter 2, verses 17 to 8. Nagasiling diri mga kauturan, amo man ang pagtuo kun ini walay mga binuhatan, patay kun isa lamang. Huo ang tawo makasiling, ikaw may pagtuo kag ako may binuhatan. Ipakita sa akon ang imo pagtuo nga walay mga binuhatan mo. Kag ipakita ko sa imo ang akon pagtuo paagi sa akon mga binuhatan. Katahom, no? So, ang pagtuo, magaresulta siya sa maayong buhat. Bawain na kita sa panahon, no? Aton nga panahon, tuman na lang kid kalipot. Apang amugid ini ang pinakabilidhon, mga kaabyanan, mga kauturan naton nga talupang doon. Si Maria Magdalena, ginpatawad sang Ginoo, pinaagi siyang pagtuo. Ang Ginoo nagsiling, lakat. Ikaw ginpatawad, lakat kag hindi na magpakasala. So, ang pagtuo nga naton baton kay Ginoong Hesus, ang pagsulod sa pagpakigkatipan kay Ginoong Hesus, magaresulta sa aton maayong pabuhat sa pagsunod naton sa Ginoo. May ara kita nga last word, Brother Gold, pagkatapos sa Brother Julius. So salamat Pastor sa ini nga panahon, no. Salamat mga kauturan niya kita inpaathagan naman kita liwat sa atong leksyon. Ako sa diin ang Ginoo maluluyon gid kag bugana gid sa bugay nga ginhatag niya kita sa aton niya bisan ano pa kita makasala Pastor nagahatag sa aton sing kasiguraduhan ang iyang katuyoan, ang iyang nga plano kang kita tanan niya maluwas. Amen.
Salamat. Okay. RGS? Mga kauturan, kita makabaton sa pagkamatarong ni Ginoong Hesus kung kita magahinulsol sa aton mga sala. Kag kita magatubo sa aton nga pagtuo matag adlaw. Kag pamaagi lamang sa pagkamatarong ni Jesucristo nga kita tanan makaagom sang kaluwasan. Salamat mga kaabyanan. Ang pagsulod sa pagpakikatipan kay Ginoong Hesus sa pagtuo nagasaad sa aton sang kabuhing dayon. Sulod kita sini nga pagpakikatipan kay ini magadulong sa aton sa kabuhing dayon. Madrugol pud ikaw Pangamuyo kita, Pastor, sa pagtukop. O Diyos namon nga may gugmaon, salamat amay sa sining nga mga kamatuoran niya niya nabaton sa subong nga adlaw. Salamat sa imong mga bilidhon nga mga pulong. Kang imong dako nga bugay nga nagluwas sa amon. Amen. O Diyos, buligi nga ang pagtuo, mangin buhi ang amon nga pagtuo sa imo. Nga ini magapadayon, kag ini amon nga himuon sa matag adlaw ang pagsunod sa imo mga kauturan. Ang pagpalapit sa imo o Dios. Agod kami makaagom sing adlaw-adlaw presko, fresh nga bugay kag fresh nga kapatawaran. Kag ang imo nga cover sa amon sang imo pagkamatarong. O Dios, ipakamayo ang tagsa-tagsa sa amon. Labi naman ang amon mga kauturan niya nagapamati sa amon. Kabayang ini amon niya pagtuon magahatag sa amon. Sing kalipay kag magabulig sa amon nga may matutong kami sa pagpaabot sa imong pagkari. Amon tayong ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus nga man ni manluluwas. Amen. Amen.